Hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untupit sa 23 sa bulan sa Pebrero 2022. Miyerkules karon nga daw, Miyerkules edisyon sa aton pagpangalagad. Magdulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, EDC Bombo Daniel Lecciones. Tubtubida sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman pagi sa aton nga Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal.
Mga Board of Election Inspectors sa Western Visayas preparado na para sa eleksyon. Emergency Operation Center iga-endorso ang pagpabalik sa face-to-face classes. Grupo sa mga drivers kag operators nag-file sang petisyon tuhoy sa pagdugang sang 2 pesos and 50 centavos nga saka sang plete. Task Force Disiplina ginatutukan karon ang Grand Rally ni BBM Sara. No, diri sa siyudad sang Bacolod kay ginalantong basi magdinugok kag magdamo ang tawo nga kag basi mga violation sa minimum health protocol. Sa balita nasyonal, PNP Chief nagpatag may kantanan sa nahugpaas nga chopper sa Quezon Province. Sa balita international, US President Joe Biden ginanunsyar ang unang tranche sang sanctions batok sa Russia. Ang natin mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kay international. Ato nagpangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha na ito ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. May kantanan ini sa pagtuto karon sa Task Force Disiplina sa sining pagaywaton nga Grand Rally diri sa siyudad sa Bacolod. Yari ang report Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, mara nga 50 tub 60 ka mga katapo sang Task Force Disiplina dala na daang City Legal Enforcement Team sa pagbantay karon no sa patigayunon nga Grand Rally sa aton sining National Electorates Bombodan no ang BBM kag Sara Ocona Bongbong Marcos kag Sara Duterte Bombodan. So ang ila sining pagahimuon may mga citation tickets na mawadan nga ready no in kaso nga may mag-violate sa mga minimum health protocols karon no pahayag ni Sir Wilfredo Jolingo mawadan ng Health and Task Force Disiplina nga sa karon nga patigayunon nga Grand Rally kabay pa nga mangin matawhay mawadan kay according sa iya may ara sang expectar nga inibo ka mga katawhan o tumalambong no ang kadto karon dito sa reclamation area sila ng venue sang Grand Rally mga alas 5 sa sininga hapon no mamudan kag ang ila sininga mga atika nga ginahimo wala pa ning amo ning Grand Rally kung sa ano pa pamudan ang mga adlaw nila nga gina-practice implementar na karon with strictness mamudan no kag ang ila sining nga mga upod nga mga katapo man sa City Legal Enforcement Team nag-meeting naman ni sila kag mas manami mamudan nga ang magatambong karon kaagi gid siya bakuna o kung naka-undergo vaccination fully mamudan. So sa mga kapulisan naman mamudan may ara sang 120 ka mga kapulisan nga magabulig no kag magapanguna sa pagbantay sa area kag sa mga katawhan mamudan 120 ka mga kapulisan nagikan sa BCPO o kung Bacolod City Police Office nga pamunuan mismo sang City Director nga si Police Thomas Joseph Martir pamudan. So may ara nga mga reminders no ang tagsa-tagsa ka mga grupo ang Task Force Disiplina kag ang mga kapulisan. So pamudan ang minimum health protocols gid karon ang dapat gid nga i-secure kag ang seguridad man sa area no kay basta-basta mamudan nga may pagtipon nga amo ni bala diri sa syudad sa Bacolod. So ginabawalan mamudan ang pagdala sa mga bladed weapons according kay Police Major o Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana, spokesperson sa BCPO, nabawalan ang pagdala sang mga armas o kung mga ano pa da nga makatuga no sang halit sa aton sining mga kauturan kag ang sigarilyo man bombodan. So amo na ang mga atikang no nga ginpahayag sa aton sining duha ka mga interviewees o kung ang head base ang Task Force Disiplina nga si Sir Wilfredo Jolingo kag ang spokesperson sa Bacolod City Police Office nga si Police Major Sherlock Cabana bombodan. Sa bombodan pamatian taon na no ang pahayag
sang head sa Task Force Disiplina nga si Sir Wilfredo Chulingo. At ang aton nga presensya sa Task Force Disiplina, normal na yan nga aton nga adlaw-adlaw nga ginahimo, no? Ang mga maglibot sa syudad sa Bacolod. Sa subong yati may na paton kita nga informasyon nga may isa ka grand rally sa Negros Occidental nga diri giniwat sa Bacolod. Kaya kan signal candidate. Pinagkaugnayan kita no, sa aton kapulisan nga sa Season 1 paagi sa aton City Legal Enforcement Team nga ipatuman sa ang minimum health protocol nga hindi mabiolate sa sina nga hiliwaton sa diri sa syudad sa Bacolod, specifically sa reclamation area ang natuon dira ang Season 1 no kapag-angot man ang aton City Legal Enforcement Team sa kay sa BCPO regarding that matter. So, sir, sa augmentation sa aton sa mga kapulisan na perpetraway sa Manila, pila ang mga katako sa Task Force Disiplina karon? At more or less ang aton nga City Legal Enforcement Team kag ang Task Force Disiplina mga more or less mga 50 plus no. Mga 50 plus personnel sang City Legal mga 30 ang Task Force Disiplina mga 20. Sinadira nga i-remind ang mga kauturan nga magtambong labi ng subong na maging magdilalagon kita no sa pakig-away sa COVID kay tungod nga ang aton mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod observe sa minimum health protocol pagi sa pagsuksok face mask kag pagdodolo distansya sa mga tupad nila no. Muna na sa kakrito tapos nagpabaksin no nalabot ang herd immunity. That's why ang atong Task Force Disiplina adlaw-adlaw ya mo na yang ginaobra no. Kunara man sila karon aton sila i-remind. Ate ang wala nang gasuksok face mask aton na sa itawgon ng i-atensyon kay kung hindi gid man siya magpabati maobligar kita sa pag-issue sang citation ticket nga amo ina ang penalidad 200 pesos kag community service nga hindi maglampaw sa 8 hours no. Gamay pa nga mag-observe na lang sila tanan no sang aton nga ginatawag nga minimum health protocol kay may city ordinance diri Bacolod 926 nga ginapatuman nga magsuksok kita face mask samtang ang pandemya wala pa man madeklarar nga way na no. Kaya mo lang man lang aton nga panumdum sila nga pag self discipline sa mga tagsubong sila nga crowded places para man ang aton nga Task Force Disiplina City Legal Enforcement Team kag kapulisan nga mag-remind kag papanumdum sa ila nga observe sa minimum health protocol. Medyo nagdugang-dugang lang sa expected nga gina-announce nila no sa linibo no. May kabudlayan di man ta sinadal no. Ginamin ta no kay tungod nga hindi na ya kapabol ang aton nga mag saway sang amo nakadamo. So at least ginatingwaan ta no ang aton nga masarangan lang kag we will do our best to maintain the physical distancing kag mga face mask nga ma-observe gid nila sa sina nga pagahiwaton nila. Pamadan. Bumo Grace? Yes, Pamadan. So, amo to no, naka-ready na ang atong sining mga katapo sa Task Force Disiplina, kaupod ang City Legal Enforcement Team karon sa pagkayunon nga Grand Rally. Pero so, sa ilang kadamuon supisyentehan ina? Yes, Pamadan. Kaya daw sila ito, daw 30 to, pila to, 20 to, pila, 50 ka mga personnel sang, ka mga miyembro sa Task Force Disiplina mag-secure sa area? Combination na Pamadan sa City Legal Enforcement Team, no? Ang sa 50 to 60. Okay, Pamadan. pero supisyentehan ina sa kadako, sa santo sa initial nga pahayag, daw ka pertingguno kadamo sa nga maatin subo, mga around 70,000. Yes po, Madan. Sakto naman kay may mga kapulisan man ta nga mangin augmentation no kag magpanguna gid sa pagbantay. So Madan, according kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana, as estimated mga lambot sa 30,000 no ka mga tumalambong ang kadto karon no kag bilog na ni sa mga probinsya but expected man mo dahil nga maglapaw pa dira. So, Madam Mamatian, naman ang pahayag sa spokesperson sa Bacolod City Police Office na si Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana. Bali may 120 ka kapulisan nga gin-deploy para mag-ensure sang
safety and security sang mga mag-aabot nga bisita karon as well as sa mga magtumalambong. No, kag may 60 ka bitaw personnel nga ipaga-deployment para i-ensure ang flow sang traffic. Oo. So, Estimated nato nga mag-abot sa posible makalabot sa 20 to 30 mil ka tawo nga magkadto. Kay tungod bilog nga probinsya ni ang magtililipo. Ang manlid gid karon, kaya siyempre ara man ang mismong amon city director, siya gid mo asumong mismo ang mga muno karon sa pag-ensure sang security and safety sang tanan nga tumalambong karon. Kagdaso natin assisted lang sa sangiyaman mismo nga mga staff officers. Gina-remind lang naton ang mga pumuluyo nga magkadto karon nga ginadumilian gid ang pigbit-bit sa mga bladed weapon, or any deadly weapon, mga pointed object, and as well as kung mahimo pag ginapagawalan man sila magbit-bit sa mga lighter bla. No, kay kon sa panta dira bisan to open space pagadumilian dira ang posible ang pagpanigarilyo. oo. Kaya siyempre public place kag hindi man tanan nga tawo nagapanigarilyo, i-observe ang aton nga sa banning sa smoking. And then ginaano man naton nga hindi gid nila pagkalipatan magbitbit sang o pag-wear sang face mask, pag-observe sang social distancing kay even until now ara pa kita gyapon sa pandemya. Okay. Bumbo Grace? Mamadan. Go ahead. Sa pamadan, nga lang umanta nga mangin priority diri ang safety no kag security sa aton sa nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental man sa pati nun nga una no nga Grand Rally kasi nga nagailapit nga eleksyon sa mga kandidato sa nasyonal. So doon napatigayon na ng Grand Rally gani? Sa reclamation area pamadan. Reclamation area. So kagina nasiplatan nyo to, ano na to, may mga nagadinugok na daw, although nga daw hapon pa man ang rally nila? Sa pamadan kagina pag-check naton sa area, wala pa sang mga supporters dito, no? May arabing duwa lang, no? Mga nakapula pero hindi pa manggid, no? Kadamo ang tawo. So ara lang ato mga naga-manage o kung naga-facilitate sa area. Sige. So pamadan, inisip ang Grace and Labaton para sa papangalagad sa pambuhay sa UDTO para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Boom! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol nagdulong sa inyo sa oras 36 minutos sa kaligad sa tagdang alas 11. Ginapreparahan man sa aton nga mga kapulisan kag sa task force disiplina ang ining Grand Rally nga patigayunon diri sa siyudad sa Bacolod karon ni sapon. Magabalik banwa ang ini nga panatuntunan pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na magkabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa Odto. 40 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. This time ko naman nato ng report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Mga grupo mga kabiyanan sa mga drivers kag operators nag-file sa ila sini petisyon na tuoy sa pagdugang sang 2 pesos and 50 centavos sang saka sang ilang pliti. Yari ang report, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bumbudan sa 8 o kung pila na kasimana, bumbudan na pag-asod-asod sa saka sang presyo sang gatong, no? May pila ni ka mga apektado man bumbudan na mga sektor diri sa aton, especially amo ni ang ato nga mga motorista, no? Mga drivers kag mga masiling natong bala bumbudan nga almost everyday bala ang ilang palang buyan ti amo ning pagbiyahe bala, no? So kita kalabanan dire, no? Mga drivers nga ingyogit nga dapat makapahuway man bala tani sa pagsaka sang presyo sang gatong. Galingan ng tanabumbudan kay do indicate mapunggan, no? Because inabumbudan sa ginasiling nila nga train law bala kag ang excise tax, no? Nga muni ang isa sa mga rason nga ginatan-aw nila bumbudan nga do indicate mapunggan ng pagsaka sang presyo sang gatong. So nagahingyo diri bumbudan ng pila ka mga grupo sa mga drivers, no? Especially diri sa ato sa syudad sa Bacolod nga sa bahin bumbudan sang piston bala. No, kung undok piston, no, kung naman ang pinag-iisang samahan ng super operators nationwide dito sa Negros Occidental nga ginapangunahan man ni Mr. Diego Malacad Bumbudan kay isang nagligad to nga mga inadlaw, no, nag-file ni sila sang ilan ning paghingyo man bala Bumbudan nga may tatlo ni sila ka mga mayor nga mga ginaayo, no, especially sa bayan sang LTFRB o kung ng Transportation Franchising and Regulatory Board Bumbudan diri sa nga ang ikatato bumbudan na muni ang pagdugang plete bala, no, nga muni ang ginahigyo nilang ang 2 pesos kag 50 sentimos si bumbudan, no, nga pagsaka sang plete diri sa aton sa Bacolod. Galing ang dako pa nga pamangkot bumbudan because muni ang rason nga nag ayo sila nga magadugang plete nga 2 pesos and 50 centavos kay
amo ni ang pagsaka man sa mga presyo sa gatong, no? Oo. Di bumbudan kinatan-aw pa ni bala nila kay siyempre publiko pumuluyo subong bumbudan. Nang conforme naman bala nga ning mga commuters sa 10 pesos bala, no, nga mo ni ang regular fare. Subong ti nagahingyo pag ng mga driver tan subong 2 pesos and 50 centavos. So kung magamo na bumbudan ti magwa na ina nga 30 pesos managyapon ang kadtuan sa plete sa jeep, no? So nagasiling diri sa aton ang Secretary General sa Piston nga si Sir Diego Malacad. Tikbong budan kay kung hindi gid man ni bala sugtan ang ilan nga ginahingyo. So base sa palabuton madason nga bulan sang Marso, base magapatigayon sa bumbudan sang malapad bala nga transport strike. Kay because nga do hindi na gid nila maghanta ang presyohan ay subong sanggatong kag ang subong kung tanaw naton to no to nagbalik naman bumbudan sa normal ang ilan nga pagbiyahe. Because nga do hindi na gid ni gani masiling naton nga 70% capacity ang mga salakyan. Subong gani do 100% capacity na ning salakyan. Full capacity na? Correct do full capacity na bumbudan pero galing bala ang presyohan ay o kunang plete di way gid bala nagbago, no? So maintindihan ta man bumbudan nga ayo mismo ang mga drivers kay mahal na gid subong ang gatong sa pila ka mga kain kani sang pungsod Pilipinas bumbudan ng 1 ka litro hindi magnubo na sa 80, no? So diri sa aton nagasige man pagsaka, no? Di subong do nagalapot kita sa 66 pesos. Sobra na gani 66 pesos, no? Pero man gani bala nga kada sentimos bumbudan biskan sinintimos na to ng saka sa presyo sang gatong medyo mabugat na ina, no? Sa bahin sa atong mga drivers tiga ano gid ang piston nga kon ano gid man ni ang plano sang LTFRB kung dayon nun kag kung tumanon gid man ni sang LTFRB bumbudan sudpan ang pagsaka sang plete kay dako dira nga pamangkot bumbudan ano ayan ang reaksyon sa aton nga mga commuters, no? So nagasiling man mismo si Sir Diego Malacad kung ano gid man kung hindi gid man ibe masugtan kag kun mag ang ilan nga ginahingyo, no? Nga mangin kung magdayon gid man no, kung hindi bumbudan base sa dasong nga bulan base madayon gid ning ilang transport strike, no? Kay subong daan ang undok kag ang piston sa nagligat tong mga sinimana may mga ginapabutsyag na sila daan nga kabudlayan man especially mga drivers kay may mga ginapadangat man nga mga concerns ang aton nga mga drivers diri sa Bacolod, no? Nga dapat gid man bumbudan nga tagaan mas labala sang atensyon kay ilan nga mga problema dire, no? Do way pagidgyapon ni napamatian kay subong ang ayuda nga ginahulat bala bumbudan kung nadumduman ni naton bala ang fuel subsidy, no? Nga may kinahingyo man mismo ang gobyerno para sa aton nga mga kauturan nga mga drivers nga ayuda man para sa ilan nga gasolina. So duay pagidgyapon ti ang concern diri bumbudan base hindi kuno bala magtupa, no? Diri sa locality, no? Especially diri sa aton sa syudad kag sa probinsya ang nasiling ni nga posible nga ayuda nga ginaplano sa gobyerno para sa aton nga mga drivers bumbudan, no? So bumbudan may pahayag diri sa aton ang Secretary General sa Piston, no? O kung na pinag-iisang samahan ng chopper at operators nationwide na si Sir Diego Malacad. Well, particularly sa undok piston diri sa Isla San Negros, may tatlo kita ka mayor nga demanda, no? And ang ikatatlo amo na siya ang saka sa plating 250. But before that, may ara kita sang petition dito sa nasyonal nga i-suspended anay ang train law in excise tax bala sa produktong petrolyo, and second ang pag-suspended anay isang 12% nga value added tax. Kung hindi na sa mahimo sa gobyerno, dili na ta sa lokal, no, sa regional office ng LTFRB, nagaupod na kita sa panawagan sang 250 nga pasaka sa plitian. Bangod nga pinalano na gino kay ang saka subong from January to February lang mga almost 10.40 na sa bilis ng krudo, 10.40 na. Sa nagligad, almost mga 300 pesos ang saka sa January to December. So mga 300 pesos na ang nadula sa bulsa sang driver gindugangan subong. So bulubog at gawa sa atong mga driver kung hindi pa ta magpatigayon sa mga kasubong sa ningalihok. Well, kita yan naluoy kita sa mga pasahero, no? Kay imbes nga 7 days away na siya madulong sa downtown, ang imo niya na ma-adjust na siya, base posible 4 na lang sa kaadlaw pa downtown. So hindi man masabat actually ang problema sa driver sa pagpasaka sa Quite. That's why gina-encourage nato no ang atong mga pasahero na sa panawagan sa mga driver dapat full support sila kay nga serbisyuhan sila mo. So may mga panawagan kita nga
reliyan ang mga gasolinahan, may untat biyahe kita. Kinalano natin nga magbinuligay kaya ang ating pamilya sa ang driver, pasahero man mo. So dako na nga huol ang 250 sa kada pungko niya kada jeep. So kung galibot ka sa downtown ka 3 ka bisis, 3 man ka 250 ang makuha sa imo. That's why panawagan ta sa aton nga mga public commuters, sa aton mga stakeholder, nga ang panawagan sa driver, ginakadig namon nga lihitimo ni siya nga pamangagi para mangko nato ng hustisya. No, kay hindi kami slave parehas ang time ni Tarzan nga wala kita nagabayad taxi. Subong niya, slave kaya, pero nagabayad kita triple to quadruple nga mga taxes, nagagawad kita lisensya, nagagawad kita mga permit. Kag titanan nga gusto ipatulad sa gobyerno, ginaako, tama na galing subong, kinalano na kay may pandemic, kag may audit, suspension lang ano siyang 12% na value-added tax kag sang hindi na pag-panukot sang excise tax. Hindi ko siya laog-laog no kay nagdigad nga adlaw sa inyo man gani namo nako ang data nga ang DBM gusto magpasaka sang tanan nga taxes sa tanan nga mga produkto before taliwan si Duterte sa administrasyon kay ina para pambayad sa ginpang utang bala ka ginpang awat sang administrasyon during COVID time. So sakit na pamatian nga mga awat ka mo da, mangulam ka mo. Kasi nang pabayro niya mga saing figures nga mo man to naganto sa pandemic na wala man ni gani kami kagwa sa amon mga barangay. That's why manukot kita sa sining nga gobyerno kay nga gobyerno wala siya sang moral asindansi no nga magtatap sa problema sang pumuluyo kundi ang pagpangbuli, pagpang-atake sa mga radio station, television station, kaniban pa nga mga progressive groups, sila binigyan ang aton nga hanay sa transport, na ginabuli kita, no? Kag ginapatulon ang mamatay nga mga lahi kag polisiya. Well, una, no, nakasubuan kami nga manawagan sa aton mga pasahero, kasi kung hindi ka mo magkooperar sa amon, mapilitan kami nga manawagan nga ipasakaon ang plite. So, pamilya naman pasahero, malang aton dito ni nangambal bala nilang People's United will never be defeated. Maghiliusa kita para sa kausa kag para sa interes naton. So, ginangyo ang inyong suporta. May mga series of action kami nga patigayon kag posible sa March nara kita patigayon nga untat biyahe sa sulod sang isa ka semana. And dapat maintindihan naton kung anong kausa para balay ni sa aton interes, para ibalay ni sa aton ng mga pumuluyo. Kaya wala niya nakagamit sa politiko ang aton industriya, no, ang transport sector kundi kamahin man ta sa eleksyon. So kalampagon nato ang mga kandidato kag pamatukan ang makamatay nga mga alay. Mumuda, no? So tayo mo to ang palawagan mga hinyo sa grupo sa mga drivers. Bumbo, Andro. Sa kaya Sir Diego Malakad, Bumbudan. Sa subong pilagid ang plitihan. Bumbudan actually, no? Nag-vary man din sa distansya bala. But bumbudan ng regular fare subong is 10 pesos kid, no? 10 pesos kid. If napulo ka peso sa magbiyahe ni sa downtown? Correct, Bumbudan. Halimbawa, Bata Libertad or Mandalagan Libertad? Oo, correct, yun, no? 10 pesos kid, 10 pesos. Antes ang pag-pandemic, 7 pesos ang bayad, di ba? Bumbudan? Antes ang pag-pandemic, na tag-city lang na ang plite. Oo, 7 to 8 pesos, no? Tigali Bumbudan, subong pag-pandemic, amo na ni, no? Sa pag-pandemic, gini mo na pulo ka peso sa pag-pandemic kay tungod nga naging 50% na lang ang pasahero. Correct, yes. Oo, mugid Bumbudan, no? So, karon full capacity naman sila, nagapangayo sila sang 2 pesos kag 50 centavos. 50 centavos nga saka. Correct. So, ibalik tanay sa 7 pesos ang plite kag pagkatapos sa wala pa blang pandemic. Ibalik tanay tag 7 pesos ang plite kag dispesi patuman ang pag-increase sang 2 pesos ang 50 centavos. Correct. Yes. Actually kini Bumbudan ko nadumdukan naton ang 10 pesos kay ni bala. Duay kini siya specific nga taripa. No? Nga nagasiling grabing regular fare na, no? Do why na iya? Ang ibang wala correct it. Bumbudan ng regular fare git kung wala ni pandemic. Subong tani 8 pesos kini tigaling because of pandemic kag limited ang number sa pasahero sa nagligad tong mga tinuig ipasakaan 2 pesos so nga nag 10 pesos. So pero Bumbudan ang kay so kung kung amo giman nga dapat kay tinagsaka na giman subong ang balor sang gasolina ang sa subong nga issue naton kung ang mapasaka sang pliti hindi niya tungod sa 50% ng pasahero ginapasakay
kundi sa pagsaka, asod-asod na pagsaka sa presyo sa gasolina. So, silingon, kung 250 ang ilang ay ngayon, ibalik na lang abi-anay, bisan sa 8 pesos na lang. So, madlagan siya 10 pesos and 50 centavos. Kaya kung ang sasubong nga pliti, ang basihan naton, ti ma 12.50 na nakaroon ng pliti. Correct mo ba dahil? Kaya kung tanaw na itong ganun sa taripa, within 5 kilometers na bala, ang distance mo, that is 10 pesos. Or kung balikan to na ito, nagligay, 8 pesos within 5 kilometers na, no? Or 7 kilometers bumudan, 10 pesos na, no? So, kung mag-exceeding 10 kilometers, 7 kilometers, amo na pagsaka sa plite o kung pagdugang sa plite bumudan. Subong amo na, no? 10 pesos din bumudan ang ginasupot, kaya sa pati ang unod, no? Kung na pwede nga makasakami na capacity sa mga jeep, hindi na sila makasunod yung ganit bumudan 70%. O kung ginayo, o kung mga, mga guidelines sa alert level 2, status 3 sa syudad, sa Bacolod, bumudan. Amo ganit, isigi ti ako niya makasiling ko nga kung mag-demand sang 2 pesos and 50 centavos nga increase, reasonable man gid na siya kay sang antes ang mag-pandemic Bumbo Andro ang bilisang litro sang gasolina daw gamboy lang sa 50 mo. Correct yan. Oo, nakalabot ganito na nga daw tag 45 na lang. Pero sa ulihin nagsaka sabay 50 pesos. Oo, ang 50 pesos ang litro. Oo. At isang sinilang sunod-sunod ng pagsaka, nagsubra na 60 ang litro sang gasolina. Correct mo bulan. Kung dumato na pan sang ECQ, to naka-experience pa to gali mo butan tag 25 pesos to per liter. Tikaling amo ni bilang nga nagalog-galog tong aton nga restrictions, nakabalik kita di sa GCQ, naging GCQ, tapos ginliwat ang ato ng COVID-19 status, no, nagdulong kita sa, nagdangat sa mga alert level status, level 1, level 2. So, grabe na po muna ng pagsaka. Gulpyada naman nagsumpit ang presyo sa mga datong, no? Because mo muna subong ang kada-isa man sa aton, ang consumers, ang mga commuters mo muna. Amo ni ang isa man sa mga apektado kay ato ni tanya nga daily transportation na ng mga publiko nga masalakyan. Andro. Yes, mamudan. Kay amo ni ang realidad sa kabuhi nato, no? Ang mga drivers ginakaluyan naton, maluoy kita sila kay amo ni pala nga buhian nila, no? Pero maluoy man kita sa mga pasahero kay hindi man mga pasahero ni damo kwarta. Hindi man ang mga pasahero sa jeep, hindi man niya siling abi nga may mga dalag ko ni nga sweldo sa ginaubrahan. Di paano na lang nibi karon, sino na lang mabuhi karon kung hindi naton paagi sa insaktong equation, no, nga ang ginatawag ba lang nga win-win solution nga hindi man mapirdi ang driver, hindi man mapirdi ang pasahero. Kaya ang pasahero nagahikahos man nimo. Kung pila man lang to kalibo ang ginasweldo kada bulan, kung plitihan ta halimbawa ihimo na bi 12.50 ang pliti kada adlaw, may kun isa lang ka ride, damo pa na nga sakay. Ang sweldo sang empleyado naubos na lang niya sa pagbayad sa pliti, Bumbo Andro. Correct yan, mo gid po budan, no? Imagine mo daan ang pilagi ka percentage sang mga wage bala kung sweldo sang mga commuters ti bubutan plite ginakalabanan, no? Unless lang yun kung may mga service kadagay mo, so mayo man, no? Pero galing bubutan lang kada isa diri daki nang lagi dyan sang transportation bala kung amo may mga pagpubliko mga sasakyan, no? Kaya yung isa dito siyempre di medyo mahal-mahal man di kung may motor kada o kung masalakya ka ba din nga imo dating na pagbayaran dati kada bulan, no? So nga to makotoran sa buong bubudan nagapaminsar man, no? Kung din bala ang mas convenient, no? So bubudan ang 10 ka pesos, ano pa ni do okay pa ni pero galing pang increase pag 2 ka pesos. Mabulubugat na. Imaginon mo, Bumbo Andrew, imaginon mo ang mga pasahero nga sa mga housing nagapalauli, mga subdivision. Correct. Wala sang service. Pag halin na sa sulod sa interior sa ilan ang mga ginaistaran,
Masakay pa na tricycle, ambot kung tagpila na sumong pliti sa tricycle. Bako, para pa na bumbudan. Oh. Especially kung, kung medyo mabulubudlay bala ang area, hindi, kinanglan mo naman ko para mga motorsiklo no? Mga tricycle, para makagwa ka sa mayor kit nga dalan, kag makasakay naman sa jeep So, bumbudan, ting suktanay kung tanaw lang naton, base lang sa ako man nga experience, hindi man magnubo sa 30 no? Hindi man bumbudan sa kalayoon, ikaw lang isa na, 30 pesos na ina. No? Ari Bumbo, Andro. Ari, do may nag-message diri sa comment section sa Facebook Live. Silinya man silingan pa downtown 12 pesos na ang pliti dugay na. Ti 12 pesos na ganing pliti man silingan na pa downtown antes ang pandemic. Ang pliti na sa man silingan pa downtown, di ba daw tag 7 pesos na nadabla mo? Or 8 pesos? 8 pesos Oo, 8 pesos mong budan. Ti 12 pesos naman gani subong gani sukot nila. Kaya ang 12 pesos na sukot nila sa tunang panahon nga ang pagpasakay nila pasahero 50% lang. Ti karon kun ang 12 pesos nga sukot dugangan pagid naton sang 2.50 may mo na 14.50 ang pliti alin sa mansilingan pa katos downtown. Gani no. Ang iba na gani bumutan, way pa na gani na bantayan ganing iba na gani sukot pag ginagani tag 20 pag ginagani. 20 pag ginabumutan ng sinuktanay. Iti kalinga mo lang pala. Hindi lang gid bala matagaan sa attention dira ako matutukan. Halimbawa, paghalin sa inyo balay, masakay ka tricycle kay kalayo man lakton pa kadto sa dalan nga may galabay nga jeep, may bayad ka pa pulo ka pesos. Pagsakay mo naman, example na lang sa mansilingan halin ka sa inyo sakay ka tricycle pulo ka pesos. Pagsakay mo sa jeep bayad ka 12 pesos pila na 22 pesos na. 22 pesos na. Kung halin sa Libertad or sa downtown, makadto ka pa ang Ulubramobi, Mandalagan, masakay ka naman liwat jeep, another 12 pesos naman abi. Ti sa isa lang ka trip, pag imong ipliti, pila na 30 pila na? 22 kag ang 12. 34. 34 isa lang ka way. Pagbalik mo, kuan mo ning back and forth pag puli mo naman pagkahapon sa inyo balay another 34 pesos gastuhon mo so 68 pesos na ang pliti mo lang sa imo na ti kung may duha ka may tatlo ka kagabataan nga estudyante nga nagapliti man kag ang imo yang sweldo 300 ang adlaw makaigwayan ina amogid mo mutan no 70% gid sang imo nga daily wage makatulad gid sa pliti no so medyo bugid mo mutan tingnan mo na pala subong gina sapol man na no sa bayan sa LTFRB kag sa mga driver grupo sa mga drivers sa operators mo mutan kung ano gid man ang mangin resulta tingnan ng mga ginahingyo. Sige namin istoryahan kay ang Granada Burgos ganiho kuan nang kuan gid 18 pesos ang pliti man. Sige Bumbuando kay rin ang news center. Yes, Bobo na. Para sa pangalagay sa Bobo sa Autonis Bobo France and Burgos. Para sa bansa ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Yan ang Bombo News Center para sa Tuga Bombo Network News. Standby! Sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pebrero 23, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Presyo ng kada bariles ng langis pumapalo na sa $100 o katumbas ng mahigit 5,000 piso kasunod ng mga sanctions na ipinapataw naman sa Russia. Mga Metro Manila mayors naman irerekomenda sa Interagency Task Force na ilagay ang NCR sa Alert Level 1 sa buwan ng Marso. Pag-aangkat ng nasa 200,000 metric tons ng refined sugar ipinapasilip sa mababang kapulungan ng Kongreso. Bird flu outbreak naman sa Central Luzon na agapan na ng Department of Agriculture. Doon naman sa Western Visayas, 7 mga private hospitals doon na unang nagbanta nakakalas sa PhilHealth. Ni-renew na ang kanilang accreditation matapos namang mabayaran ang halos 1 billion pesos na pagkakautang sa kanila. At sa ating international news, mas maraming military vehicles idineploy ng Russia sa Belarus base o base yan sa lumalabas na satellite image.
At para naman sa ating sports balita, ang Golden State Warriors, paborito ng ilang mga analyst na aakyat sa NBA Championships matapos na maibsan ang kumpiyansa sa number 1 na Phoenix Suns dahil sa injury ng veteran na si Chris Paul. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, tumaas sa halos $100 o katumbas ng 5,000 pesos and 126 pesos ang presyo ng kada bariles ng langis. Nangyari ito sa harap ng paghahanda naman ng Russia sa kanilang pagpapadala ng mga karagdagang mga sundalo sa dalawang breakaway region doon sa Ukraine. Dahil sa pagpapakilos ng Russia sa kanilang mga sundalo papuntang Ukraine, naghahanda naman ang mga Western countries na patawan nila ng economic sanctions. Ang Moscow, ang tumitinding krisis sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa mga pagkagambala sa supply ng langis. Nabatid na ang Russia ang pangalawa sa pinakamalaking oil exporter sa mundo at nangunguna rin sa natural gas provider. Nauna nang sinabi ni German Chancellor Olaf Scholz na sinuspinde na nila ang pipeline project ng Nord Stream 2 bilang tugon naman sa pagdeklara ng Russia ng dalawang breakaway region doon sa Ukraine. Pinawi naman ngayon ang isang Pinay na nasa Ukraine ang pangamba ng mga mahal nila sa buhay dito sa Pilipinas matapos ang napabalitang nagsimula na ang paglusob ng Russia sa naturang bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Rhea Rose Ramos Taybuva na tubong Gimaras, sinabi nitong maayos pa naman ang kalagayan ng mga Pinoy sa naturang bansa. Ang Pinay na nasa Smila na 3 oras ang biyahe sa kabisera ng Kiev ay 2 taon pa lamang doon sa Ukraine. Sa ngayon, tuloy-tuloy naman daw ang pakikipag-ugnayan nila sa gobyerno ng Pilipinas para sa direktiba ng pamahalaan. Sinabi nito na kahanda naman silang ma-repatriate sakaling ito ang hilingin sa kanila ng gobyerno. Narito pakinggan natin si Rhea Rose Ramos Taybuva. Honest po, normal pa din po. Wala naman pong gulo pa na nangyayari here. Though, syempre, nandun pa rin po yung threat na sinasabi po nila. Pero wala pa po, sir, paglusob na nangyayari po. May mga Go ahead. May mga kaibigan din po ako sa iba't ibang part ng Ukraine. Sa Odessa, sa Kharkiv, sa Lviv, or sa iba't ibang part po dito. And lagi rin po kami nag-update sa isa't isa. And sabi po nila, normal pa din po. Walang pong gulo na nangyayari pa po. Yan po ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio po sa ating Bombo Radio International Correspondent Rhea Rose Ramos Taybuva. Live po doon kaninang umaga sa bansang Ukraine. Samantala, tinatayang aabot naman sa 3.5% ang posibleng itaas ng production cost sa mga pangunahing bilihin sa oras na maramdaman na ang epekto ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine pagdating sa global market sa langis. Paliwanag ni Trade Secretary Ramon Lopez, ang contribution kasi ng oil pagdating sa manufacturing ay pumapalo ng 5 hanggang 7% dahil apektado rito ang mga raw materials na ginagamit sa paggawa ng mga produkto. Sa ngayon, nasa 70% na ang itinaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa mga nakalipas na buwan na ayon sa ilang mga eksperto ay posibleng masundan pa dahil sa sigalot ngayon sa pagitan ng Ukraine at Russia. Aminado si Secretary Lopez na ang nakikita nilang 3.5% increase pagdating sa production cost ay hindi dapat ibaliwala kahit pa ito ay below 10% pa lang naman. Isasama din kasi ang datos na ito sa pag-aaral naman kapag magkaroon ng adjustment kung sakali sa suggested retail price ng mga produkto. Gayunman, sa ngayon ay wala pang galawan sa suggested retail price at wala ring nagre-request pa hanggang sa kasalukuyan na magkaroon ng pagbabago dito. Handa naman aniya ang pamahalaan na harapin ang magiging epekto ng lalo pang pagtaas ng presyo ng langis. Nagkasundo naman ang mga alkalde sa buong Metro Manila na i-downgrade ang National Capital Region sa Alert Level 1 simula March 1. Ayon kay Metro Manila Council Chairperson at Parañaque Mayor Edwin Olivares, ipapadala nila ang rekomendasyon sa Interagency Task Force na siya namang maglalabas ng pinal na desisyon sa naturang usapin. Martes ng gabi na magpulo ang mga Metro Manila mayors para talakayin ang kanilang magiging rekomendasyon sa kung ano ang magiging susunod na alert level status sa reyon.
Nauna nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na ang Alert Level 1 ay ikukonsidera na bilang new normal scenario hanggang sa tuluyang maalis ang public health emergency sa bansa. Subalit sa kabila nito, kailangan pa rin anya na mahigpit na sundin ng publiko ang minimum health standards. Kamakailan lang sinabi ng independent research group na Okta na bumubuti na ang COVID-19 trends sa NCR matapos na bumaba ang positivity rate nito sa 5%. Samantala, nakapagtala naman ng very high COVID-19 positivity rates ang Puerto Princesa sa Palawan at 3 iba pang mga lugar hanggang kahapon po yan, ayon po sa ulat naman ng independent research group na Okta. Sa kanyang Twitter account, sinabi ni Okta Research Fellow Dr. Guido David na ang bilang ng mga taong nagpositibo sa COVID-19 mula sa kabuang bilang ng mga nasusuring individual ay umaabot na sa 39% para sa Puerto Princesa. Ang 2 iba pang mga lugar na tinukoy ni David na mayroong very high na COVID-19 positivity rates ay ang General Santos City na mayroong 33%, Iligan at Naga City na mayroon namang 21%. Samantala, high naman ang positivity rate doon sa may Ormoc, Iloilo City, Cagayan de Oro, Cotabato City at Zamboanga City. Ayon sa World Health Organization, ang target na positivity rate ay mababa dapat sa 5%. Sa iba pang mga balita, tarpaulin naman ng mga kandidato nagkalat pa rin sa ilang bahagi ng Maynila. May live report si Bombo Gerald Ule. Nako, Bombo Jane, Bombo Dave, tama kayo dyan dahil sa pag-ikot ng Bombo Radio News Team kanina dito sa part ng Intramuros dito sa Maynila kung saan malapit lang yung office ng Commission on Elections at sa ibang bahagi dito sa Tondo ay talagang meron pa rin itong mga pasaway na naglalagay ng mga tarpaulin dito sa mga hindi tamang lalagyan kahit na todo na yung paalala ng komisyon na maglagay lamang doon sa mga common poster areas at kapansin-pansin din itong mga tarpaulin na ng mga kandidatong sumatakbo dito sa local positions. Pagamat hindi pa naman ipinagbabawal yung paglalagay pero ang problema dito ay nakikipag-unahan na itong mga local candidates dito sa paglalagay sa kanilang mga campaign posters kasi kahit hindi pa naman talaga pinapayagan dapat sa ngayon dahil ang mga national candidates pa lamang yung dapat maglagay ng mga posters dito sa mga common posting areas. At kaugnay nito ay todo pa rin yung panawagan ng COMELEC na ilagay yung mga posters sa tamang lalagyan. Mayroon pa rin kasi yung naglagay sa mga poste, sa mga punong kahoy, maging sa mga kawad ng kuryente at kung ang paglalagay nga, Bombo Jane, Bombo Dave, ng tarpaulin dito sa tamang lalagyan ay hindi nasusunod, paano pa kaya pagdating na ditong kampanyahan sa local positions dahil siyempre isinasaalang-alang pa rin itong standard, yung mga health protocols natin at nagpahayag na rin dyan yung Department of Interior and Local Government ng kanilang pagkabahala na baka hindi masunod itong mga minimum health protocols kapag nagsimula na ang kampanyahan sa buwan niya ng Marso. Sinabi nga ni Interior Secretary Jonathan Malaya na talagang nababahala raw sila dahil mahirap na ipatupad ang minimum health protocols kapag nagsimula itong campaign period para sa mga local officials sa buwan niya ng Marso, partikular sa Marso 25. At dahil dito ay sinabi ni Malaya dapat isipin muna ng ating pamahalaan kung kailangan na bang ilagay talaga itong alert level 1 dito pa rin sa National Capital Region maging yung ibang mga lugar dito sa bansa dahil na rin sa concern ng distancing, ng face mask, face shield, pagdating pa rin ng kampanyahan dito sa local elections sa sunod-sunod na buwan. Bombo Dave, Bombo J. So Bombo Gerald, is it safe to say na parang mas ninanais pa sana ng DILG sa kasalukuyan na panatilihin na lang muna yung mga existing na mga alert level status sa iba't ibang panig ng bansa katulad dito sa Metro Manila, alert level 2. Pero kanina kasi nagrekomenda na itong Metro Manila Council na kung maaari by March 1 may ilagay na nga sa alert level 1 naman itong buong Metro Manila, Bombo Gerald. So paano yung magiging diskarte daw ng DILG dyan? Yes, Bombo Dave, sa bagay yung recommendatory lang naman itong Metro Manila Mayors at nasa Interagency Task Force pa rin yung bola kung papayagan itong alert level 1 na dito sa National Capital Region. Pero ang DILG mag-a-adjust
para hindi masyadong magsiksikan dito sa mga campaign rallies. Kung pansin mo ngayon, Bombo Dave nga, kapag mayroong mga sorties, mayroon yung mga nangangampanya, talagang siksikan na yung mga tao. Eh, pagdating ng local position, mas lalo pa yan, dudumugin na Bombo Dave dahil yung kampanyahan na sa local position, dyan talaga yung inaabangan din ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kakandidato sa kanilang mga lokalidad, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live na pa rin dito sa Comelec sa Intramuros, Maynila, Bombo Gerald ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Pag-aangkat ng nasa 200,000 metric tons na mga refined sugar ipinasisilip sa mababang kapulungan ng Kongreso. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinaiimbestigahan sa Kamara ng 3 kongresista ang pagpayag ng Sugar Regulatory Administration ng Department of Agriculture sa pag-angkat ng 200,000 metric tons ng refined sugar. Sa kanilang inihaing House Resolution No. 2495, sinabi ni na Representative Carlos Izagani Zarate, Eufemia Culyamat at Ferdinand Gaite na questionable ang pag-angkat ng bulto-bultong asukal. Base na rin kasi anila sa report ng SRA sa Department of Agriculture noong February 6, pumalo sa 353,779 metric tons ang production sa refined sugar o 46% na mas mataas kaysa 249,518 metric tons sa nakalipas na taon. Bukod dito ay mayroon ding 2.3% increase sa raw sugar supply sa nalalabing 6 na buwan sa sugar crop year. Ipinunto rin ng mga kongresista na harvest at milling season na sa ngayon, kaya ang desisyon ng Department of Agriculture na mag-angkat ng refined sugar ay nagsisilbi lamang banta sa local sugar producers at sa sugar industry mismo ng bansa. Nabatid na noong February 15, naglabas ng 20-day temporary restraining order ang Regional Trial Court Branch 73 ng Sagay City sa Negros Occidental laban yan sa importation ng SRA ng 200,000 metric tons ng refined sugar. Sa iba pa mga balita, ang sektor naman ng negosyo kinalampag ang Department of Transportation sa mga problema sa pampublikong transportasyon at trapiko sa gitna ng pagbubukas ng ekonomiya ng bansa. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, Bombo Jane, patuloy nga yung pagkalampag ng mga grupo ng mga employers sa bansa dahil sa hindi pa rin nare-resolba na problema sa transportasyon. Partikular, yung sa daloy ng trapiko, partikular sa Metro Manila, at yung kakulangan pa rin ng mga pampublikong sakyan na gagamitin ng mga manggagawa sa kanilang pagpasok sa kanilang mga trabaho. Lalo pa, inaasahan yung pagluwag pa ng mga restrictions. At itawagang pansin ng sektor ng negosyo at Department of Transportation kung na patuloy ang problema sa mga pampublikong transportasyon at masikip na daloy ng trapiko sa bansa. Sinabi ni Sergio Ortiz Luis, presidente ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP, nalapit na ang ganap na pagbubukas sa ekonomiya kapag nag-alert level 1 na, pero hanggang ngayon hindi pa niya nalutas ang problema sa mga pampublikong transportasyon. Dapat niya ayusin ng DOTR ang pinag-eksperimentuhan nitong jeepney modernization at ang iba pang uri na sistema sa mga transportasyong karaniwang sasakyan ng mga ordinaryong Pilipino, lalo na yung mga manggagawa. Ayon pa kay Luis, marami na rin mga bago at malaking kalsada, pero hanggang ngayon masikip pa rin ang daloy ng trapiko na siyang hadlang sa ganap na paglago ng ekonomiya ng bansa. Dapat daw na magising ang DOTR mula sa pagkatulog dahil tila ang mga ginagawa niya ay wala sa lugar, kung minsan ay super spreader event pa. Na itong bahagi ng pahayag
ni Luis ng ECOP. Sana yung DOTR naman gumising. Lahat ng ginagawa nila kuminsan naging spreader to Like pinasok yung beef, pinasok yung ngayon may pinapasok na naman yung sa examination na magbabayad na naman ito mga driver na wala na kumagawa, magbabayad na ng eskwela para sa 3,000 yata yun kung ano naisip sana unahin na ilabas muna nila yung plaka namin hanggang 3 taon na meron akong biniling kotse ngayon wala pang plaka saka yung eksperimento rin sa mga jeepney, modernization sa bus, ayusin naman nila. Kung hindi kaya, kumuha ng expert. Yung problema yung pagpastrabaho, pag nag-libre tayo, hindi handa ang ating DOTR. Yan yung bahagi ng sentimiento ni Ginoong Ortiz Luis, ang presidente ng ECOP. Dahil laban pa rin sa DOTR na hindi raw nakatulong sa pagpapalago ng ekonomiya dahil sa mga anyay palpak at wala sa lugar na mga eksperimentong programa. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Hindi man lang nabawasan bagkos umabot sa $34.88 billion ang personal remittances ng overseas Filipinos sa buong taon ng 2021. Ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Inihayag ng BSP na all-time high daw ito kung ikukumpara sa pre-pandemic figure na $33.4 billion noong 2019 at $33.1 billion naman noong 2020 sa kasagsagan ng lockdown sa buong mundo na mas lumaki pa ng 5.1%. Ang nasabing halaga ay katumpas ng 8.9% gross domestic product ng bansa. Naniniwala ang BSP ng pagbubukas muli ng mga ekonomiya na maraming bansa noong nakaraang taon at muling pagsigla ng OFW deployment at malaking demand sa Philippine workers ang dahilan ng pagsipa ng personal remittances figures. Tumaas rin ang cash remittances na pinadala gamit ang mga bangko ng 3.3%. Ang cash remittances mula sa Amerika ang may pinakamalaking share na may overall remittances na 40.5%. Sumunod dito ang Singapore, Saudi Arabia, Japan, United Kingdom, United Arab Emirates, Canada, Taiwan, Qatar at South Korea. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, yung bird flu outbreak naman sa may Central Luzon na agapan na raw ng Department of Agriculture. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Good news sa Bombo Day mula sa Department of Agriculture dahil naagapan nila yung pagkalat sana ng bird flu sa ilang mga poultry farm dito sa malaking parte ng Central Luzon, Region 3. Partikular yung lalawigan ng Bulacan at gayon din yung lalawigan ng Pampanga. May mga inisyal na kasing ulat na nagkakaroon ng hawaan doon sa mga alagang itik at manok dahil na rin dito sa naitalang bird flu cases sa mga nakalipas na buwan. Lalo na nitong Enero ay lumala ito sa pagitan ng 1 ng Enero hanggang 27. At na-contain naman ito, Bombo Dave, kaya't hindi na kumalat pa sa ibang parte ng ating bansa. At yan ay sa pamamagitan ng pinaigting na hakbang ng Department of Agriculture. Maliban dito, may monitoring na rin ginagawa sa iba pang dako ng ating bansa upang matiyak na hindi ito makakapagtala ng mga kaparehong insidente kagaya na nga nung nangyari doon sa African Swine Fever na talagang kumalat yan na Bombo Dave nationwide. Kaya naman, ang mga ganitong hakbang ng Department of Agriculture ay isinasaalang-alang umano yung kapakanan ng ating mga poultry farmers o yung poultry workers upang hindi naman sila totally maapektuhan at yung produksyon na rin ay hindi magmahal o tumaas ang presyo ayon pa kay Secretary William Dar ng Department of Agriculture. Bombo Dave? Okay, with that maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang mga balita, si DILG Secretary Eduardo Año pinirmahan naman ang promotion para po dito sa 65 mga BFP officials. Maki-update tayo kay Bombo Annalise Soberano. Promoted bilang Senior Superintendent o Full Colonel ang nasa 65 Bureau of Fire officials matapos pirmahan ni DILG Secretary Eduardo Año ang kanilang promotion. Ito'y batay sa Department Order na inilabas ng DILG na may petsang February 7, 2022 na aprobado ni Secretary Año ang appointment ng 65 Senior Fire Officers. Base na rin ito sa rekomendasyon ng BFP Senior Officers Executive Promotion Board. Ang 65 newly promoted officers ay nanumpa kay DILG Undersecretary for Public Safety Nestor Kinsay Jr. at BFP Director Louis Puracan na ginanap sa DILG Napolcom Building sa Quezon City. Sa talumpati ni Secretary Año na binasa ni Yusek Kinsay, binigyang diin ito na kaakibat ng promotion ang malaking responsibilidad ng mga bagong promoted na opisyal. Umaasa naman si Año na lalo pang mapapasigla ng mga opisyal ang kanilang dedikasyon at kagustuhang manilbihan sa bayan nang sa gayon sila ay pamarisan ng kanilang mga kasamahan sa serbisyo. Binigyang diin ng kalihim na ang mga bumbero ngayon ay hindi lang pamatay sunog dahil inaasahan na rin sila ng mga mamamayan sa iba't ibang larangan ng serbisyo publiko. Nagpaabot naman ng kanyang pasasalamat si BFP Director Puracan kay Secretary Año dahil sa pag-aproba sa promotion ng 65 senior officers. Ayon kay Puracan, ang promotion ay resulta din ng rank modification sa BFP na kanilang pinaturned sa Philippine National Police at aprobado ito ng Civil Service Commission, Department of Budget and Management. Dahil sa rank modification, ilang plantilla position sa BFP ang nabuo at dapat punan, kabilang na dito ang Chief Superintendent. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, mga Pinoy sa Kiev City nababalot na ng pangamba kahit panormal pa ang sitwasyon sa harap ng tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. May nakuwang detalye ang Bombo Radio Tugigaraw. At agam-agam ang namamayani ngayon sa mga Pilipino at iba pang residente sa lungsod ng Kiev sa Ukraine, bunsod ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sinabi ni Joy Fernandez Tolentino, Bombo News International Correspondent sa Ukraine, na sa tuwing lumalabas siya ay hindi nawawala ang takot na baka biglang magkaroon ng mga putukan. Gayunman, sinabi niya na normal pa naman ang sitwasyon sa Kiev City dahil sa may pasok pa ang mga paaralan, maging sa kindergarten at maging sa mga trabaho. Kasabay nito, sinabi niya na sinabihan sila ng konsulada na kung sakali natitindi pa ang sitwasyon ay kailangan na nasa iisang lugar lang ang mga Pinoy para mabilis lamang silang ilikas sa ligtas na lugar. Sa totoo lang, napaka-stressful. Hindi ka masyado makatulog. Kumbaga, pag maglakad-lakad ka, medyo agam-agam ka na baka ito, mga Filipino community, mayroon na kaming mga, lang kami na nandyan kami lahat-lahat. Kumbaga, tapos dalhin kami doon sa may location na mas safe. Within Ukraine din po, pero mas malayo dito banda. Near to Poland na yan. Balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw, consistent #1 radio station sa Cagayan, Bombo Gris Magsilaw Karag. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, 7 mga private hospitals naman doon sa Western Visayas na una nang nagbanta. Nakakala sa PhilHealth, ni-renew ang kanilang accreditation matapos namang mabayaran ang halos 1 billion pesos na pagkakautang sa kanila. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Iloilo. I-renew na ang accreditation ng 7 mga private hospitals sa Western Visayas na una nang nagbanta, nakakalas sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ang nasabing mga ospital ay ang St. Paul's Hospital Iloilo, Iloilo Doctors Hospital, Iloilo Mission Hospital, Medicos Medical Center, Qualimed Hospital Iloilo, The Medical City at Metro Iloilo Hospital and Medical Center na pag-alaman na umaabot na sa 895 million ang utang na nasabing state insurer sa 7
pitong mga ospital sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Elmer Pedregosa, presidente ng Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter. Sinabi nito na matapos ang serye ng pagpupulong kasama ang mga opisyal ng PhilHealth na pagdesisyonan nila na-renew ang accreditation para sa ikabubuti ng mga pasyente. Anya, kahit na hindi naabot ng state insurer ang provision sa kanilang position paper, ang mahalaga ay nabayaran ng state insurer ang 50% sa unpaid claims sa pitong mga ospital. I think it has come out. We are renewing our accreditation with PhilHealth. I think it totaled to 895. They have paid 83% of that. I think it's a healthy relationship, so to speak. Si Dr. Elmer Pedregosa. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Nakita sa satellite images ang bagong deployment ng mahigit 100 military vehicles at dose-dosenang trupa o troop tents sa southern Belarus malapit sa Ukraine border. Inilabas ang nasabi mga larawan ng Maxar Technologies kung saan nasubaybayan nito ang build-up ng Russian troops sa loob ng ilang linggo. Ang mga larawan ay nagpakita din ng isang bagong field hospital na idinagdag sa isang garrison ng militar sa kanlurang Russia. Malapit pa rin yan sa Ukraine border. Kung maalala, inatasan ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ang mga Russian troops sa silangang Ukraine na anya ay panatilihin ang kapayapaan matapos na kinilala ng Moscow na independent ang separatistang rehiyon na Donetsk at Luhansk. Tumugon naman dito si US President Joe Biden sa pamamagitan ng pagpapataw ng mga parusa at tinawag ang mga hakbang ng militar na simula na ito ng isang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Bombo Sports News. Bahagyang naibsan umano ang kumpiyansa ng ilang mga basketball analysts na muling aakyat sa kampyonato sa NBA. Ang number 1 ngayon sa Western Conference na Phoenix Suns. Ito ay makaraang kumpirmahin ng kupunan na baka abutin pa ng hanggang 2 buwan sa pagpapagaling sa kanyang injury sa kamay ang veteran point guard na si Chris Paul. Dahil dito, lumakas naman ang pananaw ng ilang mga observers na inaasahang hahabol ang Golden State Warriors at posibleng makakuha pa ang Western Conference title hanggang sa umabot pa sa NBA Championships. Sa ngayon na mahigit na lamang sa 20 mga laro ang natitira bago ang NBA playoffs, dinomina ng Phoenix Suns ang mga laro sa nagpapatuloy na regular season kung saan hawak ang matinding record na 48 wins at 10 lamang dito ang kanilang pagkatalo. Pumapangalawa naman sa kanila ang Golden State Warriors na lalo umanong naging deadly dahil sa nabuhay muli ang kombinasyon ng Splash Brothers na sina Stephen Curry at Klay Thompson. Samantala, nasa break pa rin ngayon ang NBA at magbabalik ang mga games sa darating na Pebrero 25. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Presyo ng kada bariles ng langis pumalo sa $100 kasunod ng mga sanctions na ipinapataw sa Russia. Metro Manila mayors irerekomenda sa Interagency Task Force na ilagay ang NCR sa Alert Level 1 sa buwan ng Marso. Pag-aangkat naman ng nasa 200,000 metric tons ng refined sugar ipinapasilip sa mababang kapulungan ng Kongreso. Bird flu outbreak naman sa Central Luzon na agapan na ng Department of Agriculture. Samantala, 7 private hospitals sa Western Visayas na una nang nagbanta nakakala sa PhilHealth nag-renew sa kanilang accreditation matapos na mabayaran ang halos 1 bilyong piso na pagkakautang sa kanila. At sa international news, mas maraming military vehicles idineploy ng Russia sa Belarus base sa lumalabas na satellite image. At para naman sa ating sports balita, ang Golden State Warriors abay paborito ng ilang mga analyst na naaakyat sa NBA Championships matapos na maibsan ang kumpiyansa sa number 1 na Phoenix Suns dahil sa injury ng veteran na si Chris Paul. At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito ng pangalaga diri sa panatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Sa aton nga pagbalik ko naton ang report ni Bumbuan Sindul Sorilla. Ini may kantanan sa ginapayag karon sang Emergency Operation Center. Nga sa din gin-endorsar na nila o kung gin-endorse ang EOC ang pagpabalik sa face-to-face classes. No, diriya sa siyudad sa Bacolod ti mayo maning maamat-amat na kay nag-zero na gani kita sa kaso sa COVID-19. Wala na sang dapat nga kabalakan sa sining coronavirus. So inatanan na ato nga pag-istoryahan pagaligid lamang sa pinakamang importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 10 minutos na bilin ka magadangat kita sa tagna nga launa. Dugay-dugay ko na to ng report ni Bumbuan Sindol Surilia. Ang pag-endorse na karon sa emergency operation o kung emergency operation center, may kang tanan sa pag-endorse nila mga kabayanan, may kang tanan sa sining ginenyo man sang DepEd nga resumption sang face-to-face classes no diri sa syudad sang Bacolod. So ano ang pila ka mga ang indikasyon sini nga kag nga ang kinahanglan na gid man nga magabalik sa face-to-face kay wala naman kita sang dapat kabalakan. Magluwas nga nag-zero na sa nagligad ang kaso. Daw kagapon zero kita no. Ang mga kabataan na pangbakunahan naman kag in fact sa subong gani daw ginaalaw naman ang pagtililipon sang damong mga tawo kay sa mga grand rally, sa mga karaban nga ginapatigayon, tapos may mga rally nga ginapatigayon, di kadamo man sa mga tao nga nag-alabot.
kay campaign period gid subong. Ti daway naman apisar pa nga nagtinipon-tipon daway man naton gani na way naman gani nag-surge ang kaso sa nga COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. So but sigaron nga nagabot gid sa punto nga na kwa nagin man no do nalupig ta nagin man ang COVID-19. So yan sa piyang linya si Bumbuan sa dugang report. Bumbuan, please come in. Ika-endorso sang Emergency Operation Center ang pagbalik sang face-to-face classes diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini matapos nga sa assessment gani sang EOC. Nagnubo na gid man ang kaso naton sang COVID-19 diriya sa may syudad sa Bacolod. This time bombodan subong adlaw apat ang aton kaso sang COVID. Meaning these past few days consistent kita nga naga single digit na sa kaso sang COVID-19 na syudad sa Bacolod. Kag subong man sang tinalikdan gani nga adlaw bombodan 0 ang aton iya nga kaso. Ang naghingyo sang nagsulat sa EOC sa pagbalik sa limited bombodan, hindi man gid nga face-to-face gid, but limited face-to-face classes. Yes, because nga ara kita sa alert level 2, mga private schools. Ginklaro sa aton ni EOC Executive Director Ang nga ang government ang public schools bombodan, why man gid pa sila ya officially nagsulat sa EOC. But then verbally naghambal na sila because di ba ang mga quarantine facilities, mga iban diri bombodan eskwelahan. So kay man maamat-amat na gid man sa pagbalik sang face-to-face classes, no? So bombodan sunod diri kay EOC Executive Director Ang why naman sang problema, especially ang gina-consider gid diriya ang numero sang aton nga kaso at the same time ang aton nga utilization rate diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga tamaan kanubo sa karon no sa aton iyang mga kabombo. So kinahanglanon gid ni siya ang pahanugot halin sa Emergency Operation Center no bombodan kinahanglanon gid na siya. Hindi ya pwede makamato-mato ang mga eskwelahan okay mabalik na kami face to face. Kinahanglan sang eskwelahan nga magpangayo sang pahanugot sa LGU, so through EOC dapat may recommendation halin sa EOC. Bombodan, pamatian, tabalang kabayan sa ato niya nga interview sa kay EOC Executive Director Ang. Ang DepEd wala pa nakasulat sa amon, private schools pa lang, but although verbally gin-inform kami about DepEd because ginakiluan namon, gina-clear ang mga schools bala na ginagamit sa isolation facilities. Okay. So ang mga private schools, mga pila ni sila ka mga private schools ang nakasulat na council? I think 3 or 4 niyang may mga pending requests sa aton. Ano inyo nga stands as of this time sa EOC? Yeah, we will allow it. We will endorse it favorably ang request nila for limited face-to-face. May limit ang number of students per classroom. Okay. Ang kalabanan na 16 students per classroom. It's not full nga, no? It's still limited. Nakagamo mo ng request ang mga schools para lang siguro to give their students the experience yung mayara sila face-to-face classes. Pero ang sa DepEd, Jabla Counselor, kundi subong yan nagbalik ang sa senior high school sang Alangilan. Di ba lang iban pa nga gusto mag-limited. So need na, kinanglan na approval sa EOC, Councilor? Yes. So, require na sa DepEd ang coordination with the local government unit. In our case, paagi na sa EOC. But subong, Councilor, formally, wala pa sila nakasulat ang DepEd sa inyo? Ang DepEd wala pa. I think ang DepEd not only they are also waiting for directive international. Pero if ever man gid magsulat, na siya, Councilor, no? Kay alert level 2 kita limited nga face to face. Yes, that is allowed. Oo. Kag subong, Councilor, ang data ta subong kundi sang tinalikdan niya adlaw sang 21-0 nga kahapon nagwa. Subong pila ng aton nga case? 4. We have 4. So meaning makaambal gid kita ya, Councilor, nga gid siya, no, naglubo gid siya subong. Yeah. Actually consistent
1 week na, more 1 week na nga consistent nga nubo lang. 6, I think. Wala. Single digit na tasubong. Oo. So, saka doon yung counselor sa EOC, anong ginatutukan niya subong? Well, ang ginatutukan sa subong is ang the fact nga ang aton mga pumuluyo base bala mag-lax naman bala. Kay base mambal sila nga base bala mambal naman sila nga tungod lower na ang aton alert level status, base mambal sila nga wala na cases disregard naman bala ang health protocols. So, amo nang aton nga, no, because, like, for example, like yesterday, no, I was watching sa international news, ang World Health Organization, kag ang CDC sa Amerika, gambal gid nga ang masks ni will not go away. Ang paggamit tas ang mask, we still have to do it. Although naga-transition na kita to usual, normal na gid nga wala restrictions, na wala na sang restrictions, but paggamit na sang mask and if possible ang distancing dapat conscious kita sinapirmi. Bumbuan. Bombo da nabatian naton si EOC Executive Director M. Ang, no? So Bumbuan. ambo lang kita. Okay, Amo lang single digit ginasubong na galing aton nga kaso. gani. Di ba daw apat pamapinsan na- ko ganito, may nabasahan ko gapon daw nag-zero kita, why? Yes, na zero. Sakto na bombodan. Kahapon nga report zero, pero ina nga record sang Pagligan nga sang adlaw niya. 21. Oo, 21. Oh, Pero 21. syempre ang guwa sina kahapon. Oo. Ang today naman, nga kahapon nga record, ang today naman nagwa nga report is 4. Okay, No? okay. Sang Monday is 6. So, Oo. consistent gidya bombodan. Nga Tapos ang ini mga nag-single. nagapositibo ni, hindi man ni, wala man isang kwan siguro, wala man isang may ginabatsyagin. Oo. Ano yung subong bombodan? Ang na-notice pag gidya, very mild siya. Kagway gid gani do wala ya may nagaka-hospital. In fact, ang hambal sang EOC bombodan, wala kung tan-awon mo nga sa COVID alone, 0 death na. Oo. Kag May ito ara malo nga- kabumbuan, ang ako niya Mm. suspitso, kung ginatrangkaso ka, kag mapaswab test, kaga positibo ka mo. Oo. Amo na nga ginahambal nila, nga Oo. anong kinalain sa COVID kag trangkaso. Ang trangkaso, amo yan itong wala nakapaswab. Ang COVID, amo itong trangkaso nga nagpaswab. Oo. So amo na bombodan no. So at amo na ginaya subong ang aton sitwasyon. That is why nga limited face-to-face classes ginakonsideran na ma-endorse na ginayang EOC because man sang alert level status ta. Actually, iyan na sang report kay naton sa direkta ng Department of Health bombodan naghambal niya nga alert level 1 kitaya. Pero syempre, ang madeklarar sinang national. So ginatanaw diri after February 28 by March ma-alert level 1 na gid kitaya bombodan. No? So, maligin amo na. tapos na lang yung alert level 2 kay ba kalang-alang man nga insigida ura-urada, ma-alert Amo gani. level 1 kita dayon nga pizza 23 na kita subong pila na lang kadlaw kay matapos na ang pag-deklarar deklarar sa aton ring level 2. Amo gani sakto na February, bombodan. February 28 na lang to. Oo, until February 28. So ginatanaw gid diri by March 1 bombodana. Mas matawhay pag gid no mo ning ginambal nga mga new normal na gid kita no Amo sa tang aton Iloilo iya. subong. Alert level 3 sila. Alert level 3 3 do mo yapon. nang ila ginaugtasan to ya kay alert level 3 gid sila ya. Kung makatay up kay- kini karon ni Bumbo Champson, lugon ko naman to siya nga alert level 3 yapon ng Iloilo. Oo, gani man mo tong ginapurugiot ni Mayor Trenya. So alert level 3 kami. Nga alert samtang level kita 3. ya manog level 1 na. Manog level 1 na yung Bacolod, Bombodan. No. So, anyway, Bombodan yan. Pero amo ning- bumbuan, Yes. wala labot sini kundi face to face, no? Daw may panagin man, may punto na gid man nga mag face to face, limited face to face classes. Considering nga daw ka damo naman siguro sa mga kabataan nga na bakunahan. Yes, insakto na Bombodan, mga ang 5,000 ka bakuna nga 10,000 actually. 10,000 ka doses ang vaccine na nag-abot sa Bacolod.
naubos na nabakunahan ang 5,000 ka mga kabataan. Nga na nga 5,000 kay tungod gin reserve ang 5,000 doses sa ilang nga second dose. Bombodan. So 5,000 so it's 10,000. Sang ano pa lang sang Monday pa lang ya Bombodan kundi Miyerkules kita sang Monday amo na lang gito ya ang last day sang vaccination sa mga kabataan. First day nga vaccination sa mall pero first and last day kay naubos na ya sa isa ka semana ang 5,000 doses sang bakuna. Amo na kadasig kag amo na ka responsive ang mga ginikanan nga pabakunahan nila ila bata nga Bombodan because nga isa man dira sa consideration kay syempre bata mo gusto mo protektahan at the same time kay mabalik ng face-to-face classes dugay-dugay di syempre kung ang bata mo ya why na bakunahan no so do amos na bala because sa mga eskwelahan bala Bombodan may ara na instruction nga gina-encourage yan mga kabataan so sa inyong locality sa inyong barangay kung may vaccination proceed na kamo sa vaccination kay pwede ged nga magpabakuna na because ang consideration diri Bombodan mabalik ang aton iya ang face-to-face classes that is why sus dasig-dasig dya Bombodan mo ginakulang ang 10,000 doses sang vaccine para sa 5 to 11 years old. Special ni ila bakuna Bombodan. Milder ang ila bakuna considering sa ilang age. That is why nga special nila vaccine kumbaga gin lasaw-lasawan kag subong man may special training gini ang vaccinators. Kita mo gani nga do children's party, no? May mga pamahaw pa tanan no sa vaccination sining pediatric para hindi makulbaan kag ang ining mga kabataan na may aragay ko tong isaya ka bata nga ang bata niya hindi kanya magpabakuna. Hindi ko ya magpabakuna ya madlalagan ko ya kun bakunahan ko ya. Madalagan ko bakunahan. Tistingi dalagan na karon kay. Latingon ta. So amo na no para lang ma-encourage mong imo nga bata nga magpabakuna no. Pero nagpabakuna man kay pag-abot sa vaccination center. Siya ka namin, no? Siya mapabakuna ta pirmi okay. May ice cream ka, may cake ka pa, may ano pa da, no? May ara ka pa sang dala nga do. Kumbaga kung sa children's party, bala Bombodan, may ara ka sang dala ng do puyo-puyo na bla. Ano na tawag may mga giveaways ba, no? Giveaways ka pa. Nalipat na po ng giveaways, ang bata, yung Bombodan, may burger. Sa party, kung na siya na yun, Sharon na sila na yun. Ano ba yung Sharon, Bing? Anong Sharon? Nagkakuan ba ng kanta ni Sharon? Balutin mo ako. May binalot na yun. Balutin. May ginaman ng plastic. May plastic. So, amo na, Bombodan. Anyway, sa mo na yung sitwasyon nato na. Adria sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Pagbalik sa face-to-face classes, Bombodan, kag ang ining vaccination. Pero ang vaccine, may damo pa man nga maabot nga vaccine para sa kabataan. Kaya limitado Bombodan, may ara kay naghambal nga ng national nga mangin limitado na ang vaccine kaya lang kita sa 10 million doses. So limitado mga kabataan nga may prioritization na that is why nga maswerte niya mo nang ginambal dapat maparehistro gid maswerte ning mga kabataan nga nag pabakuna na dayon pero ang sunod nga ni Bombodan we do not know unless otherwise evadonar naman halin sa iban nga mga pungsod. Kuna mo na nga limitado na kag hindi na maging maka-avail tanan. Siguro hindi na maging pag-i-stricto nga ang kabataan nga wala mabakunahan, hindi maka face-to-face? Oo, depende na Bombodan kag depende sa aton sitwasyon base pa man magilinabot pa man iya nga mga bakuna nakadepende na inatanan no depende sa advice Bombodan sa masunod nga advice ang Department of Health no. Okay, sige. Yes. So, Bombo Daniel, amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Tini mga pagbalik na normal no sa halimbawa unahon gini ang pag face to face no sa mga estudyante face to face classes ti isa ini sa mga ginawa ko na nato mo isa man sa mga barometer no nga makasiling kita nga napaganhagan kag medyo wala na ang aton nga kangawasan nga COVID-19 kay ang isa sa mga ginbasihan sang una to nga nagkangawa kita sa pagsulod sa coronavirus ang mga kabataan nga magkalalatnan. That's why nga timprano pa to pagsulod gid sang COVID-19. Timprano pa nagsira ang klase. No? Kag
pugo din ang mga kabataan nga hindi na makabalik sa ilang eskwelahan kag wala na isang mga outdoor activities, no? So lawig man nag 2020, 2021, nag 2022 na kita subong. Siguro high time naman ini para nga matagaan ta naman sang ligwa ang mga kabataan. Kaya daw kaangay ni sila sang karbaw nga ginbutang sa sulod sang turil nga wala makagwa sa sulod sang 2 ka tuig. Ti subong maka-amat-amat na. Kag ang importante gid na maka face to face kay kun batunon ta man ni kag hindi bisan ang Department of Education siguro mag-aako nga hindi gid man maayo ang nangin learning experience sa mga kabataan sa sulod sa 2 na ka tuig. Kag way gid sila makabalugid mayo daw ang ila yang ang pag-eskwela nila hindi kaangay, no, ang ilang learning process bla hindi nanging kaangay sa tong normal pang tanan kay isang module mga ginikanan naman salabat sang ilang module mo. No, kag sang mga online na iban ka tinamad man. So why gid sang makasiling kitang formalidad ang edukasyon sa mga kabataan sa sulod sang 2 na ka tuig. 9 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay Saudto. This time mga kabyanan, kuha natin ang report ni Bombo Dennis Rubica. Pero daw hindi ko dibla Bombo Dennis makita ang kuan, no? Ang imong agin transfer diri. No, hindi ko makita ko pag ginapangita. Hindi ko makita. Basi balakon wala makasulod. No? May report si Bombo Dennis Rubica gikan sa Provincial Capitol. Ang mga Board of Election Inspectors o kon BAI sa Western Visayas preparado na para sa eleksyon. No, preparado na para sa eleksyon kag of course ang tanan niya ginapreparahan bisan ang kumilik preparado naman kay pila na kabulan na lang ang nabilin kag magapatigayon na kita sang eleksyon, no, ang mga magaserbi, no, sa election day, no, gina-briefing ini kag may mga seminars man ginapatigayon para nga mapasiguro gid nga insakto ang pagproseso sa sining mga nagabuto kag ginabinagid ang pag-isip sa mga buto. No, sige. So ara si Bombo Dennis Rubica sa piyak linya, no? Paligod na to anay Bombo Dennis, no? Kuan na itong ibugin transfer kay daw hindi ko gid makita ang gin transfer, no? May kanta na sa sining pagpatigayon na sang eleksyon, no, nga sa diin ang mga Board of Election Inspectors ang preparado na. May mga nagkalain-lain banwa nga mga grand rally ang ginpatigayon kag sa subong gani isa ka dako man nga rally ang matabo diri sa Bacolod karon sa hapon, no, kag ini sige-sige na ni tubtub nga mag-abot ang election day. Kag timing man, mo kag timing gikatama banwa, no? Mayo gini mag-timing si coronavirus mo. No, kay isang wala pa ang election period, do nagahuro-huro pa ang COVID-19. May surge pa gani nga natabo. Hinali nagsaka. Pag nanotisyan ko pag tungtong sang sugod sang election period na, kapin pagid nga nagsugod na ang campaign period, ay hinali nag-uyoy ang COVID-19. Singko do may buot ang may buot man ang virus, no? Pag sugod sa campaign period banwa, uga uyoy ang ang COVID-19 mo. Hinali nagnubo ang kaso. Halin sa tagya 29,000 sa bilog ng Pilipinas sa isa lang kadlaw. Nagimo na lang 15, nagimo 14, nagimo 12. Hasta nga nagamatnubo, hasta nga nag 9,000. Hasta subong nagsubra na lang 1,000.
Kung magsugod na gid ang kampanya na siguro lokal nga nagasinambunot na kag sako ng kag may mga meeting di abansi na nga matabo, laban-laban zero na ni ang kwan mo, ang kaso sang COVID-19 mo. Why kasi may iban nga butsilingon sinibanwa. Pero na-timingan lang, no? Bala ka mo na kung anong inyong interpretasyon. Basta wala ko si iban nga silingon. Kaya tuod gid man nga nagdungan ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa pagsulod sang election period kag sa campaign period. No, nagnubo, pero tigigya ka pagnubo. Ina siguro ya timing ang timing sini amo ni. Kay tungod siguro kay naubusan na halos tanan may mga kuan na mo na bakunahan na fully vaccinated na. No? Ano sa inyo abi nga paglantaw si Banwa daw sa aton nga mga kuturan na timing na gid man niya nga kay tungod kay palay-palay na gid man ang COVID-19 kag tungod nga nabakunahan na gid man ang halos tanan nga wala naman sa rason nga magsaka pa ini kay bakunado na kita na booster shots na. O kung basi may iban pagidya ka mo nga silingon sini nga nagnubo ang kaso sang COVID kadungan sang pagsulod sang campaign period. Ano pagid abi may iban pagid nga kuan, may iban pagid nga rason nga nagnubo. Magluwas nga nagdungan gid siya no. Do mamalisyahan mo no kung malisyoso ka nga klase sa tao, do mamalisyahan mo no. Pero hindi tani pag malisyahan nugay ka mo daw sang sagad malisya bla kay balaan nyo na gid nga halos tanan nga tao na bakunahan na booster shots na. Di ko ni manubugin lang ang kaso sang COVID-19. Kaya natabuan lang galing nga nag-campaign period naman. Mga BIs preparado na. No? Kaya may eleksyon giya nga matabo, hindi pwede nga wala sang eleksyon. Kaya mo na yang gintalan na nga tion nga sang aton nga kasuguan nga dapat ma-eleksyon gid kita subong ato 2022. Yari ang report, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bangmadan speaking kita sa edukasyon, speaking sa bakuna, no? Kag eleksyon mo dante aton diri nga mga manunlo, no? Daw hindi gid madula sa senaryo sa vaccine pandemya pa naton gyapon sa COVID-19, no? Sa pandemya naton mo apektado nga ato sa edukasyon, there's kan sa eleksyon ari naman ang serbisyo sa ato sila nga manudlo abundan bilang mga Board of Election Inspector kibalat naman na halin pa sa una sa pagkain naton sa eleksyon sa pungsod amo na mga manudlo naton ginagamit naton sa patigayon niya sa pinilay amo na sila Bombo damla sige mga lamaro naton mo kahit pa nakabuto amo na mga teachers naton nga pag sugod sa binutuhay dulumpa kagahon pa alam utan na sing dasom nga kagahon kay isip yapon mo mudan mo sang buto kay may kasmo nga niya kay ti kuan kita nang BCM na ginagamit naton mudan na. By the way, Bombo Dennis, may nabato na ako nga text, may nabato mga text ang iban dito nagayum-yum sila nung singalon siniman. Tiyara ng kayuhan. 23 subong tiyara ng kayuhan. Sige, balik sa report. Mabuta sila tayo muna no, kay sa May 9, 2022 National Local Election natin ng mga teachers magkasabihin mga Board of Election Inspector. Nationwide na sila ni proseso sa aton sining sila ni magaman no, sa aton election process. So tag sa naton ka mga presinto no, sa aton buto pagkas na ato sini baluta no, sa bawat nga May 9 local and national election. So diri sa Negros Oriental as early naton nga report pumudan kapin 9,000 ka mga manudlo nga mga membro sang Board of Election Inspector ang mag-service sa bawat nga May 9, 2022 national local election pumudan. No? Sa bilog ng Western Visayas kay kahapon na diri sa Negros Oriental ato sining Assistant DepEd Regional Director, si Sir Pedro Escobarte Jr. Nagtambong sa kahapon loob natong report ang MOA signing between sang province of Negros Oriental kag sang DepEd naton sa bansang School of Farm Program. So nakuha na to sa pag si Assistant DepEd
Regional Director, no? Sir Pedro Escobar. Kung kamusta ang preparasyon, kamusta ang pagtutok man sa DepEd, no? Sa mga teachers na to, no? Kung paano ang ilakaron nga preparasyon sa sining eleksyon. Tapos sa kay Sir Escobarte, nga actually daw naman problema sa aton nga mga teachers nga mag-survey diya sa Bulog-Rosing Visayas, no? Kay since last month pa, no, ang koordinasyon sa DepEd kag sa Commission election, wala man problema actually umudan sa mga nagliligad pa ganing mga semana, late January, early February. Ang aton nga mga teachers nga mag-survey bilang Board of Election Inspector ang nagpaidalom na sa mga seminars, refreshing training nga ginconduct sa commission election, no? Sa ila sining hilikoton, no? As mga membro sa Board of Election Inspector kay arada nagigito na report man ang mga allowances, honorarium nga bato no sa aton nga mga BIs na pinapay ka mga DepEd personnel nga pakigbahin, no? Sining aton national and local election bumudan, no? Kay majority naman kuno bumudan sa aton sining mga teachers diri sa Western Visayas Region 6 are fully vaccinated naman, ha? Ang mga may pila pa lang kaporsyento na lang nabilin sunod sa kay Sir Escobarte ngati ining pila kay mga manudlong nga way pa man nakabaksin, naka-schedule naman, ha? Ay mga schedule man sila sin nga pag-vaccination puti ka naman gid man, majority, no, sa mga teachers naton diri is fully vaccinated. So wala man dapat kabalakan despite sa pandemya, sa health concern sa aton sa mga teachers nga nagasurvey kay protected naman sila kay fully vaccinated naman sila, Bombo Daniel. Pamatian ta si DepEd Regional Assistant Director, no? Western Visayas, Sir Pedro Escobarte. Ready naman sila because it's in partnership with the Comelec, nagkakandak ng training, as every election may preparation, Comelec and DepEd, magano dyan. Then tayo naman sa DepEd, nag-establish tayo ng mga task force from the regional level to the division level para ma-help, ma-monitor natin yung mga teachers natin na nagsiserve, and we can also provide assistance or legal assistance to our teachers. We want to ensure na safe yung teachers natin, then also the vaccination rate of our almost na. May mga kunti na lang. Pero we got the update from the different SDCs na may mga schedules na yung ibang nahuli magpa-vaccinate. Bumudan ko nang pagpasiguro sa ato si DepEd Assistant Regional Director sa Western Visayas, Sir Pedro Escobarte, na ngatiyara naman na naplastar naman nilang mga teachers na ton. Sa mga eskwelahan ko bumbudan, kay hindi ka ba natin mga eskwelahan ginagamit natin sa mga polling precincts, mga kuha na ton, presento. So, tiyara na ko sa mga kuha sa mga LGUs, kaya sa aton ng mga local DepEd superintendent, DepEd division, ang pagprepara sa mga eskwelahan para yung gamiton, no, sa aton sining mga butante sa mabot na May 9, 2022, no, national and local election, Bombo Daniel. Pero yes, ang tan ng mga BAI subong daw lagko na kuno mga allowance sila kuno Ang chairman Bombodan 7,000, ang duha ka membro ko tatlo inaslaga mga BIs naton sa 1%, chairman, dason na may duha sa ka mga member. Ang member daw 6,000 bumudan, tapos daw may travel allowance pa na sila, may aspect platons legative sa provincial Comelec officer, ito ni Roberto Salazar. May travel allowance, may COVID allowance. Ang COVID allowance na muning mga may anong allowance? Mga COVID allowance, alcohol, mga kunado kinadon na protection na face mask no. May mga allowances sila subong. Ang galing po may babunda kito subject kuno ni sa 20% nga kwan nga tax. Ang allowances nga to sini nga mga BIs, ang ilang mga allowances may tax pa kayo? 20% tax bumudan. 20 ba?
Tikir ara na sa kwan na required sa BR. Nga as confirmed sa ligad ni Atty. Salazar nga ito mo na bisod ang dako to puti daw gayambi ang mga teachers tabihay kay subject pa sa 20% nga tax. Ay ilaba to doon ng mga honorarium. Magsiling ka nga City Mill. City Mill, buwinan 20%? 1,400 14 mo. Bao pinamili sila 5-6. Bumbudan sa wala kati ang preparasyon na si mga BIS sa bumbudan na silang a day before election, election day, after election day. Dalawig pa na yung preparasyon mo. Pila pa na ka sinimana before sa aton actual preparasyon niya bumbudan. Grabe din ang gisgiyos man sa aton ng mga BIS. Na training sila, may mga seminars, may mga Bumudines. Yes. Ang gobyerno way kay kasalbar no kay tapos kay kuno ka magbayad sang tax no. Ang sweldo mo binan giya sang tax. Oy kapag baton sweldo mo kaltas ng buwis mo. May tadi ko ng gobyerno pareho lang sa kilala ko yung kumpanya nga siya ma-loan ka mo 10,000. Loan yung 10,000 bayaran nyo 3,000 lang eh. 7,000 ako mabayad. 70% discount. Pero mo na ng gobyerno, guro. Ati ko na ng gobyerno, guro. Ati, may problema. Dan, galing kiti sila daw. Masiling ko, kada ko sa nga buhen. Sila nga. Nadumduman ko pag sila mo nga 20%, nadumduman ko ang 30% kasi sang employer niya. Loan ka mo 10,000, 30% ng bayaran nyo, 70% akong bayad. Grabe, no? 70%. Sus, grabe. Kung may ulam kasin, 30 lang bayad. Yeah. Bumudan sa 100 pesos. Grabe. Ang gobyerno yan, pag sila nga, ano yung 70,000? Dali din yung 20% kay bawion ko na yan. Tax mo na yan. Hindi ka salbar. Tapos ikaw lagaw ay kapag baton sa sweldo mo, ay kapag withdraw sa ATM sa imo nga sweldo, na deduksyonan kaya sa buwis mudan. Mo gani man hindi ka kasalbar mudan. Kita yung mga empleyado, automatic na lang deduction sang nya tax. Ako na lang himuon niya, mag-file na lang kita sang income tax return. Okay naman lang para sa pag-file, hindi ka nang problema, nagbayad mo. Automatic deduction na. ITR, aray, pirmado na, okay. Okay na problema. File na sa bayar. Nagkakiti sige, kaya magaling kay parts of obligasyon sa atin ng mga teachers, sa BI, sa paano, para sila babaton-baton mga honorarium no, from the government sa pagserbi nila sa mabot nga May 9, 2022 national. Yes. Siguro di amo tong ang ilang yang bayad giya sila is 7,000 no? 7,000 a day na siya. Yes, bilog nyo na sa during na 50 election day. Isam lang kadlaw mo, no? Isam lang kadlaw. Galing kay siling ko, sa kadlaw kag after day after, mo man na masako-sako sinadira bumuda after that, iway naman, ha? Pero ang konsumahon may mga dugang-dugang pa ng mga allowances bla, di ba? May travel allowance so 2,000 wala bumudan. So ang mga allowance subject man gyapon sa 20% nga tax. Do mo tombal ni Atty. Salazar, do subject pa ni sa 20% nga tax, na ining allowances sina batonon, honorarium. Dalan sumahon ta na abi para nga daw ay klaro nga kwan. Klaro abi nga may balaan sa tuntag palamati. Kung mag 70,000 ang yatag nga allowance, mag 70,000 abi buwinan 20% ang 70,000 pila nang bilin? 1,004 Pila? 20%. 1,004 ang 20% sang 7,000. 1,400? So, what's ka doon? Buhinan na 1,400 at 7,000. May mo na lang nga 5,006. Pila na lang? 5,006 5,600 na lang. Ay. Galing, wala galing ati. Pag isa una, gani umudan, doon mo sa mga nagiligan, pag ito ang mga eleksyon niya umudan, tagkusmi lang gani iyang honorarium sa mga maestra. Pero daw ito yung buwinan tax? Ambot kung may tax to sa unang mga munang honorarium, tagkusmi lang. Kay kusmi lang, pero ang litro sa gasolina, tag 18 pesos lang? So, ito terrible mo itong isipay bumudan na. Mag 24 oras. Ang eleksyon sa unay bumudan, kung 24 oras, isipay piya mo. Diba? Grabe ko sa una. Pagka siling abiyang tapos eleksyon, pinakagarot-garot pagidya mo.
Ganda sa una pulaway tiyang sira sa butuhay. So good inisipay, hasta na magkagahon, no? Kwan pa, sige pa inisipay sa aton nga mababay. Subang budan kiti, BCM na tadaksig na lang yan, counting na problema. At least sulo-sulhay kag mapos-apos na sa aton nga mga manudlo nga mag-serve as Board of Election Inspector. Pamulan yan. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Nis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong sa oras 27 minutos na nakaligad sa tagnang ilauna. Pagkabalik mga kaberna ng ining palatuntunan, pagkaligad lamang sa pinaka importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sauto 33 minutos na kaligad sa tag na ngalauna. Ang pinaka mga isyu kag tupiko nga aton na pagkatalakayon, may ara pa kita diri nga way pamatalakay atong problema sa isa ka beneficiaryo sang Agrarian Reform Program sa southern parts sa Negros Occidental. Sige lang kay Chimpuan Tagida. Kagang update sa Barangay Purisima ang Victoria's Milling Company nga ayo do may pagka kuan man mo. No may pagkabatinggilan man o. Samtang in dispute ang duta nga ginatungtungan sa ilang planta sang alcohol kay na-award na iya sa mga farmer beneficiaries. May mga ginakuan subong in dispute gani nga ginalalisan pa na kung sino gid ang magapanag-iya. Sige ang ilaya expansion sang ilang nga planta sang alcohol kag kadagko sa mga tangke nga pangplastan nila inali mga gala aksidente na kala disgrasya ang ilang mga dagko nga tangke trabaho kaluoy gid ang bilog nga barangay sang Purisima pro. Sige lang sumpunan ta na kay ang ombudsman wala pa nakapagawa sang ila sini nga ang ila sini iya nga pagpasumon abi pagpasabat sa mga natungdan nga mga opisyal sa Banwa sa Manapla sa kaso nga ginapasaka sa task force kasanag sa Office of the Ombudsman. Kinakulapos kita Banwa sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Danay kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian